Office may panugyan sa publiko para makalikaw sa gastroenteritis. Nagpagwa sang executive order si Mayor Jerry Treñas nga nagamando sa tanan nga water refilling station sa syudad sang Iloilo nga mag-submit sang mandatory potability testing results. Kasunod sini sa mataas nga numero sang gastroenteritis nga na-record sang City Health Office sa masubra 30 ka barangay sa syudad sang Iloilo. Sa record sang City Health Office, naglabot na sa 228 ang kabugusan nga numero sang gastroenteritis. Angot sini, may panawagan si Mayor Jerry Treñas sa publiko para malikawan pa ang pagsaka sang kaso. Sa paglapta sang balatian nga gastroenteritis kag cholera sa syudad sang Iloilo, nagaapilar gid ako sa aton pumuluyo nga magkooperar sa mga health authorities. Sundon ang mga health and sanitation protocols para manginluwas sa masakit ang aton pamilya. Responsibilidad sang kada isa nga amligan kag proteksyonan ang inyo panimalay ilabi na gid ang mga kabataan. Let's help one another towards a clean, healthy and safe Iloilo City. Ginkonpirma man sang Health Department nga may na-record nga kaso sang kolera. Isa ini ka acute intestinal infection nga mahimo makuha sa mahigko kag kontaminado nga tubig o kun pagkaon. Pila sa mga sintoma amo ang pagsakit sang tiyan, diarrhea, pagsuka o kon dehydration. Mahimo ini mabulong pinaagi sa temprano nga pag-inom sang oral hydration. Makabulig man ang gilayon nga pagpakonsulta kung sige-sige ang diarrhea. Mahimo gid malikawan ang outbreak sang gastroenteritis pinaagi sa pag-inom sang matinlo nga tubig. Mahimo nga pabukalan ini antes gamiton bisan sa sulod sang balay o kung paghugas sang kagamitan. Importante man nga matinlo ang pagpreparar sang pagkaon, hugasan kag lutuon sang maayo. Makabulig man kung ginahaboy sang insakto ang basura kag higko. Tiluan ang palibot para hindi pag-amagon sang insekto kag sapat. Regular nga magpamati sa abiso sang Health Department, ilabi na sang City Health Office para mahibalo ang pinakaulihi nga impormasyon. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.